Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan kara. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 26, tuig 2023. Banwa ka Santa Barbara pasok sa top 20 municipalities nga nagapatuman ka maayong nga solid waste programs. 14 ka mga gun ban violators na dakpan sa Iloilo. Isa ka truck dakop sa barangay Cabugao Norte sa kaso nga illegal quarrying. Mangin alerto sa Medusa ransomware. Ethics kag accountability sa media unahon antes endorsar ang AI. Pasok ang Banwa Santa Barbara sa top 20 municipalities. And ang sa pag-responde nila, dito na nga naagtanta nila nga hambal naton daw nga wild no crisis daw nakainom na ni gawa ang aton nga suspect, and dito na nakita sa mga responding police officers naton ang armasing nga sir. Angot sini nagapangandaman si Police Major Jose Ray Pabalan nga likawan gid ang pagdala ka mga armas kag deadly weapons sa sagwa ka Panimalay tungod hugot ang pagpatuman ka kapulisan ka Comelec gun ban. Nadakpan sa iba namang na police station. Pero tinindri kag ginafile lagi isang kaso for Comelec gun ban para is mapabili na ito mataway kag may mga ating napalabuton na election. So amo na nag-remind na kayo permis sa mga gun owner na hindi na sa gitdala. Hindi sila rin magdala sa gitang armas outside residence. 14 ka mga gun ban violators na dakpan sa Iloilo. Impounded subong sa Santa Barbara Municipal Police Station ang isa ka truck nga nadakpan sa barangay Cabugao Norte nga may karga nga baras. Ini ang gindakop ka kapulisan kag mga katapo ka Municipal Public Order and Safety kan EMPOS sang Setyembre 25 sa kaso nga illegal quarry. Tungod wala sang maipakita nga delivery receipt. Ang tag-iya ka truck ang nibaluan nga temporaryo nagapuyo sa barangay Amparo Pavia kag tumandok kahaniway. Pamatian pahayag ni Police Major Ray Pabalan sa interview ni Ugin Reyes Dina. Isa ka drop side nga truck no. Nga may karga ini nga balas. Kasamtang gipakita ni isang ira DR o delivery receipt. So wala siya may ikasta no ipresenta i-deliver ni simultane. So gin-apprehend siya for a violation sa provincial ordinance. Kung wala sang OR pan request. Hindi nadakpan niya, sir. May karga siya ng balas. No? So, Angot sini ang Iloilo Provincial Police Office o kun IPPO ang nakaprehend man ka siyam ka violator sa bilog nga probinsya kay Iloilo. Halin Setyembre 18 to 24. Isa ka truck dakop sa barangay Cabugao Norte sa kasong illegal quarrying. Nagapang aviso ang Department of Information and Communications Technology o kung DICT sa mga government agencies kag sa publiko nga maging bihilante sa Medusa ransomware. Ang Medusa ransomware ang nagalapta paagi sa pagpamintaha sa accessible nga remote desktop protocol o kung RDP servers. Kag himuon nga palaagyan sa pag-atake, pagbuyagyag kag pag-exploit ka sensitibo nga impormasyon. Santo sa DICT kunyara na sa network ang Medusa ransomware, nagalapnag ini paagi sa pag-infect sa mga device paagi sa server message block o kon SMB o kon paagi sa Windows Management Instrumentation o kon WMI. Kag ang pinakauli nga ginatake amo ang PhilHealth. Gani ginaengganyo ka DICT ang tanang government agencies kag ang publiko nga hibaloon ang husto nga mga detalye angot sa Medusa ransomware kag mga paagi agud malikawan ma-access ang system kag devices. Mangin alerto sa Medusa ransomware.
Sino sa National Union of Journalists of the Philippines, dapat unahan kay Newsroom Department ang pagsabat sa issues na hanungod sa ethics kag accountability antes implementar ang mga polisiya sa pag-usar ka artificial intelligence kung AI. Iniaon sa pag-introduce kay GMA Network ka AI-generated sportscasters kung sa diin sila ang dapat mag-assist lang sa mga journalist kag hindi mag-replace. Ang GMA ang nagpakilala kay AI sportscasters sa opening kay National Collegiate Athletic Association o kung NCAA Season 99 sa Setyembre 24. Unahon ang ethics kag accountability sa media newsroom antes i-endorsar ang AI. Sa liwat, congrats sa Banwa Santa Barbara sa pagsulod sa top 20 municipalities nga nagpatuman ka maayo nga solid waste programs. At tani maging malabawan pa naton ini ang amuning sa sunod pa nga tuig bala. Kag reminders man sa mga computer users diri sa aton nga munisipalidad, tani nga hindi ka mo mag-click bala sa mga links kay para maka-access sang ransomware. Kag salamat gid sa sa amon mga viewers kag mga listeners. Kag amuyad tong natipon nga balita subong nga adlaw. Tutubwa sa pareho nga oras kag istasyon sa DYIS-FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.